Sa number 7, rider patay matapos ginlamon sang kadena sang motor ang iya nga jacket. Naabtan sa mga rescuers ang lalaki nga nagahigda tupad sa iya motor sa Murcia Road sakop sa Purok Katilingban sa Barangay Mansilingan, Bacolod City, mga 5:04 sang kaagahon Martes, Hulyo 14. May mga pilas sa iya nga nawong ang biktima. Wala na sang signs of life ang biktima nga ginkilala kay alias Leo, taga Barangay Mansilingan sa Bacolod sang nag-abot ang mga rescuers. Base sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, isa ka pula nga jacket ang nagburambod sa kadena sang rusi nga motor sang biktima nga posible amo ang gintunaan sang insidente. Gindala ang bangkay sang biktima sa punerarya samtang iya motor ang gin-turn over sa Traffic Enforcement Unit Office para sa safekeeping kag dugang nga investigasyon.